ng papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1 PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
nicer place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi, isang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa aton isikatawo. Sa liwat, ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kasubong sang naandan, kaupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nina. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyo nga tagpalamati. Mga muyo kita upod sa aton santo nga ginapadunggan. Mga muyo kita. O Diyos, imo ginpuno si San Juan de Dios ang espiritu sang kaluoy. Pamatii ang amon pangabay, kag himua nga panuglion namon paagi sa amon mga buhat sang kaluoy, ang imo langit nun nga ginharian upod sa imo mga pinili. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Juan de Dios. Si San Juan sang Diyos o kung Saint John of God, natawo sa Portugal sang tuig 1495. Ang iya ginikanan, ginarespeto, bisan hindi ini magaranon nga pamilya. Ila ginakabig nga ang ila isahanon nga anak, amo ang ila malahalon nga manggad nga naangkon. Apang hindi sila maiyaiyahon kag sakon. Sag isa ka adlaw, may nahanabo kay Juan. 8 pa lamang katuig ang edad ni Juan sang madula siya. Hindi patod kung ano gid balang kabangdanan sang iya pagkadula. Kun bala, ginkidnap siya o kung gindala sa mga estranghero. Mabudlay mahangpan kung ano gid ang nahanabo sa akon. Nahamulag ako sa akon mga ginikanan. Kagyari ako, isa kaginsikway. Wala sang puluyan. Kag diri lamang sa kalye sang Oropesa. Wala sa nagaatipan sa akon. Kag halos ako makakaon. Maayo pa. Makadto ako sa kaingod nga banwa. Agod sa pagpangita sang trabaho. Bisan manugbantay lang sa mga karnero. Sa sunod sa malawig at tinuig, si Juan nagpabilin sa iya kabuhi nga nagaisahanon lang, kag wala sang nasulat na hanungod sa iya. Kagdayon, nahanabo ang gira. Naging soldado siya, kag nagpakig-away, tubtob nga madula ang iya tanan nga pagkabutang. Sa edad nga 40 anyos, naghinulusol siya sa iya naagihan sa kabuhi, kag nagbag-o paagi sa iya paghanad sa iya kaugalingon, para sa kabayaran sa mga Kristiyano nga ulipon sa Afrika. Pagabalik ako sa Espanya, kag bag-uhon ko ang akong kabuhi sa pagbaligya sa mga balaan nga larawan kag mga libro sa barato lamang nga kantidad. Diri, ibuhos ko ang akong kusog, halin sa konbersyon sa pagtatap sa mga kubos nga mga masakiton. Sa isa kagabi, didto sa kalye, may nakita si Juan nga isa ka kubos nga halos patay na ini. Gindala siya ni Juan sa ospital, nagkuha sang tubig, kaginhugasan ang iya mga tiil. Dayon nagluhod siya, kaginhalukan sini ang mga tiil, kag natingala gid siya. Nga aman, ang iya mga tiil, dugin lansang ini, kagyara pa ang inagihan sa mga lansang, kag may kapawa nga nagasanag diri. Sang pagtangla ni Juan, may tingog siya nga nabatian. Juan, kung ano ang imo ginhimo sa mga kubos, ginhimo mo man ini sa akon. Imo sila ginbuligan, imo sila ginpabayuan, kag imo ginhugasan ang ila mga tiil. Kag dayon madula sa iya palanan-awon, nagpabilin kay Juan ang pagkatublag kag konsolasyon. Ang obispo sadto nga lugar, naghatag sa ngalan sa iya nga San Juan de Dios, kun sa diin, sang pagkasunog sa iya ospital. Si Juan nakita nga nagadalagan sa pagluwas sang tanan nga mga kubos didto sa ospital nga wala pa masunog sang nagadabadaba nga kalayo. Napatay siya sang tuig 1550 sa edad nga 55 anyos. Kag ginadumdum siya sa iya pag-alagad nga ginapadayon ini karon sang iya mga sumulunod nga ginatawag Kongregasyon sa mga Brothers Hospitallers ni San Juan de Dios. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Juan de Dios, kag updan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Saint John of God, siya nangin modelo sang iya nga paghigugma sa mga imol,
kag subong man sa mga masakiton, kag sa iya nga pagkabuhi sang yari pa sa diri sa kalibutan, iya man nga ginhalad ang iya kaugalingon para sa paghigugma sa mga nalisdan, ilabi na gid sa mga nawad-an ka mga masakiton, kag gintawag ni siya sang una nga founder sang Hospitalier Brothers kag subong man sa mga hospital. Sang natao siya, kag nagpakig-upod sa mga ginikanan niya as iboy, naglagyo siya kanagkadto sa Portugal, kag didto nagpadayon siya sang iyang hilikoton, kag subong man nangin isa ka manugbantay siya sang mga baka sa Espanya, kag subong man nagserbisyo siya bilang soldado sa Pransya, kag pagkatapos sini sa Turkey, kag sa edad nga 40 anyos ang iyang edad, nakabatyag siya sang tanan nga mga paghinulsol sang tanan nga ginhimo sa nagakabuhi pa siya sa kalibutan, kag nag-resolve siya sa iya kaugalingon nga ihalad niya kaugalingon sa mga tao, ilabi na gid sa mga nangin esklabo didto nga mga Kristiyano sa Afrika, kag subong man ang iyang handom nga mangin isa ka martir paagi sa iyang pagpangabudlay para sini. So labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang iya sini nga handom nangin isa ka realisasyon sa iya nga pagkabuhi, ilabi na gid nga sa iya nga paghalad sa iya kaugalingon kay ekspresyon sa iya nga pagsabat sa panawagan sa aton Ginoo, siya ginkonsiderar nga isa ka buang. Apang sa siniya iya nga pagkabati niya sang sermon ni San Juan, isa man sa naghatag sa iya sang inspirasyon para diri nga mag-alagad sa Dios paagi sa pag-alagad sa mga nagamasakit, kag subong man para sa mga nagatagumatayon. Isa ka bes nakita siya ni San Juan nga sa diin nagapudyot sang isa ka tawo nga masakiton kag nagatagumatayon. Iya ini nga gindala sa hospital. Nagkuha sa sang tubig, iya nga ginhugasan ang mga tiil sini nga tao. Kag pagkatapos nagluhod siya, kag ginhalukan niya ang tiil sang tao. Labing hinigugma nga mga kauturan, nagsugod siya sa pagsiling. Ang tiil nga iya nga ginhalukan, nag-imprenta ang lansang kag subong man ang iya sini nga kasanag, nag-igo sa iya nga mga mata, kag nabatian niya ang isa katingog nga nagasiling. Juan, ang imo nga ginhimo sa labing kubos ni mga utod nga imol sa akon nga ngalan, nag-abot ini sa kalibuturan sa ang akon nga ginharian, kag ang imo nga mga paghatag kag pag-amuma sa mga nagakinahanglan, naghatag ini sa akon sang inspirasyon kay katulad sang ginsiling. Sang kinahanglan ako, sang way ako sing bayo, ginpabayuan nimo ako. Kag subong man ginugasan mo ang akon mga tiil. Kag amo ini nga pang pananawan ang nakita ni Juan nga sa diin sang hinali na dula ini liwat, kag si San Juan nagbatyag sang dako nga kalipay, even though ang confusion kag ang konsolasyon nag-abot man sa iya. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang iya apostolado, ilabi na gid sa mga masakiton, sa mga natagumatayon, kag subong man ang mga yara sa ospital nga may ginabatyag, isa man ini nga naghatag sa iya nga obispo, nga sang napatay siya, ginkilala siya, nga siya nangin iya nga patron. Isa ka bes nasunog ang ospital. Kag subong man on fire, si Juan dali-dali nga iya ini nga ginpang salbar ang mga yara nga mga imol nga mga pasyente sa pihak sang kalayo kag subong man sa mga aso. Amo gani nga pagkatapos sang napulo katuig niya nga pag-atipan kag subong man paghalad sa iya mga tinion kag pag-alagad sa mga nagaantos,
Ang kabuhi ni San Juan, labing hinigugma nga mga kauturan, natapos ini. Amo gani, antes natapos ang iya kabuhi, isa pagid kabata ang iya nga ginluwas, nga yara, lapit na lang malumos. Kag napatay siya sang tuig 1550 nga ang iya nga balatian, kag subong man ang iya nga edad 50 anyos. So labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang kabuhi matuod, katulad sang tingog nga nabatian ni San Juan, St. John of God. Katulad man sang ginihimo ni Mother Teresa of Calcutta sang India, sa sining santos nga ebanghelyo nga nagsiling siya sa katapusan nga tinion sang aton kabuhi. Hindi kita paghusgaran sang aton Ginoo kung ano kadamo ang aton nga diploma nga nabaton, kung ano kadamo ang mga kwarta nga aton nga ginatipon, kung ano pagid ang madamo nga mga bagay nga ara na sa aton tanan. Husgaran kita sang aton Ginoo sa isa lamang katinaga nga nagasiling. Sang gingutom ako, ginpakaon bala ninyo ako? Sang hubo ako, ginpabayuan ninyo ako? Sang waay ako sang balay, ginpadayon bala ninyo ako sa inyo nga mga balay? Ini ang aton inspirasyon. Ini ang gospel sang last judgment. Ini ang kabuhi ni St. John of God, isa ka relihiyoso, nga sa diin naghalad siya kaugalingon sa Ginoo, sa paghigugma, sa mga imol, sa mga masakiton, kag sa nagakinahanglan, tubtob sa mga tao, ngayara sa bibi sang kamatayon. Labing hinigugma nga mga kauturan, amo man ina ang himuon sang Ginoo sa aton tanan. Husgaran kita niya sa ulihi nga mga inadlaw, kay kun ano ang imo ginahimo, sa labing kubos nimo nga utod, ginahimo manimo ini sa akon. Father Francis, sa gihapon nagatamiw sa inyo ko nagasiling. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imuduga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Juan de Dios. Matuod gid nga siya isa ka santo kag ang iya kabuhi nangindagway sang paghigugma, ilabi na gid sang iya ginhakos sang bug-os nga tagipusoon ang krus nga amo ang nanginbuhi nga testimonya nga siya tagasunod ni Kristo. Kabay nga ang iya kabuhi mangin inspirasyon naton, ilabi na gid sa aton pagpasan sang krus sa aton kabuhi bilang sumulunod ni Kristo. Sa sining panahon sang Kwaresma, kabay nga sa aton pagpamati sang iya kabuhi, ma-inspire man kita nga pangitaon ang kasanag bisan sa madudom nga parte sa aton kabuhi, agud kita nga nakaambit sa kasanag ni Kristo, mangin kasanag man sa iban. Si San Juan de Dios nagtaliwan sa kalibutan sa edad nga 49. Malipot nga kabuhi, apang puno. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos.
Grupo Radyo Bacolod. Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati, mga hinigugma ko nga mga utod kag abyan kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers ang sining aton programa. Yari na kita karon sa una nga Domingo sang Kwaresma, kag padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati dira sa Diocese of Bacolod, sa Diocese sang Kabangkalan, San Carlos, kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental. Dira man sa Cadiz kag Sagay, Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibo kag Aklan kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Subong sa mga mata sa mga alagad nga nagatulok sa kamot sang ila agalon. Subong man ang aton mga mata nagatulok sa Ginoo nga aton Dios. Tubtob kaluuyan niya kita. Maluoy ka sa amon o Ginoo, maluoy ka sa amon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon manuluwas, lisua kag tuytuyi ang amon panghuna-huna, agud nga ang mga hilikuton sang Kwaresma, mangin mapuslanon para sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 1, tubtob 13. Si Jesus napun-an na karon sang Espiritu Santo. Sa magbalik siya halin sa Jordan, gindala siya sang Espiritu sa desyerto, sa sulod sang 40 ka adlaw. Kaginsulay siya sang yawa. Wala siya magkaon sang bisan ano sulod sadtong mga inadlaw, kag sa tapos sadto gingutom siya. Ang yawa nagsiling sa iya, "Kung ikaw, anak sang Dios, sugua ining bato nga mangin tinapay." Nagsabat si Jesus, ang kasulatan nagasiling, "Hindi lamang sa tinapay nagakabuhi ang tawo." Dayon gindala siya sang yawa sa mataas nga duog, kaginpakita sa iya sa isa ka pisok ang tanan nga mga ginarian sang kalibutan. Ang yawa nagsiling sa iya, "Ang kagamhanan sa tanan nga kapungsuran, kag ang ila kamanggaran mangin imo. Kay gintugyan ini sa akon, kag sarang ko ini mahatag sa bisan kay sino nga luyag ko hatagan. Ini tanan mangin imo kung magsimba ka sa akon." Nagsabat si Jesus, ang kasulatan nagasiling, "Magsimba ka sa Ginoo nga imo Dios, kag siya lamang ang imo alagaran." Dayon gindala siya sang yawa sa Jerusalem, ginpatindog siya sa pinakamataas nga bahin sa templo, kag ginsingganan, "Kung ikaw ang anak sang Dios, maglumpat ka halin diri." Kaya ang kasulatan nagasiling, "Magasugo siya sa iya mga anghel para sa imo, sa magbantay sa imo. Bayawon kanila sa ilang mga kamot, agod ang imo tiil hindi makasandad sa bato." Nagsabat si Jesus, "Nasiling ini, dili pagsulaya ang Ginoo nga imo Dios." Sa matapos ang yawa ang tanan nga pamaagi sa pagsulay, ginbayaan niya siya tubtob sa nagakaigo nga tion. Matahom ang Ebanghelyo sa karon nga Domingo, kagagod nga aton mahangpan sing lubos ang mensahe sini, aton pamatian kag updan si Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod City.
Mamati kita kay Father Jerevel. Maayong adlaw, Father. Good morning, Sister Ninia, kag mayong aga sa inyong mga utod. Yari na kita subong sa nauna nga Domingo sang panahon sang Kwaresma. Kag subong ato pamalandungan ang aton nga ebanghelyo nga nagasaysay nga si Jesus ginsulay sa desyerto. One time, isa ako ka pamphlet nga nabasahan, kag may istorya nga nagasaysay. Sa isa ka adlaw, may isa ka pari nga nagadala sa iya salakyan. Kag sa paglibot-libot niya, may talupangdan siya nga may gusto sa baklon sa isa ka store. Kitungod ang store, daraan mismo ang sentro sang ginabaklan sa mga tao, so gali na bulayan sa pangita sang parking area, nga kundi niya pwede mabuta iya nga salakyan. So for 3 times, naglibot sa corner kung din pwede nga makaparking. And eventually, nakita iya nga sign nga no double parking. So dito niya ginplastar iya nga salakyan. Kag nabutang sa note sa iya nga wiper. Nagsiling siya for 3 times I round the corner but couldn't find a space. Nagibutangan niya, forgive me my trespasses. Pagkabalik niya, pagkatapos niya nabakal ang iya nga ginapangita, nagbalik sa iya nga salakyan. Kag nakita man niya isa ka note sa iya man gihapon nga wiper na siling, I will be removed from my post if I don't book you. So, may das na yun, lead me not into temptation. So si Father, nadakop kay nagdouble parking. So ang response ng tao, lead me not into temptation. Si Jesus, sa atong ebanghelyo, gintimtar man. Ang temptation is an ever-present reality in life. Tanan kita ginatimtar, kag ginapahayagani diri sa ebanghelyo, even God Himself was tempted by the devil. Yawa gid ang nagtimtar sa aton. Kag mismo mga utod, ang realidad sang temptasyon makasiling kita nga they appeared seemingly good. Maayo gid wa naga-appear ang temptasyon nga laway o kun masing kabala nga baho o kun nga masing kita nga displeasing ay ang appearance, but rather sa maka-pick up ang atong senses nga maayo gid, nami gid ya. Pero at the end of that, may ginapropose siya, ginatawag nato nga indecent proposals. One time, nagatiksanay kami ni Bishop Jerry, sa una father pa lang, may spiritual director, nag-text sa akon, kagamuining content sang text. When it comes to temptation, it is better to be coward and run away, rather than to be a hero and fall. Masinig ikaw tuod mga utod, tsakto gidman. Kisa kita nga mga tao, isog kita. Biskan temptasyon, ginatilawan naton. We try to fight back temptation. Eventually, nagaano kita, nagakadagdag. Kaya hindi kita kabalo mag-give way. Kaya hindi kita kabalo mangin talawan sa temptasyon. Kaya paisog-isog kita, pero at the end, malaglag lamang kita. Sa mo ng realidad, kisa, makita naton sa ato nga pagpangabuhi. Here we can find in our gospel today ang tatlo kapag timtar kay Jesus. The first one is pagtem sa iyang himuon ang bato nga mangin tinapay. Kung basahon naton mismo mga utod sa Old Testament, ang pinalangga nga pinili nga nasyon sa Dios nga mong Israel, amo gining una laging reklamo after nga na-free sila from slavery sa Ehipto, nga yara sila sa desyerto, nagreklamo sila, nagsiling sila, mas maayo pa nga yadto kita sa Ehipto nga mga ulipon, kanagakaon kita karni. Dire sa desyerto, libre kita tuod, we are free man and woman, pero mismo kita ay nagaantos, ang ginakaon naton, ano malang mana, ang subong man, tubig sa bato. So kareklamo sila, ang reklamo la pagkaon man mga utod, pag masiling kita mga utod, tanablag sa aton mga attitude, gina-prefer naton ang aton nga human needs, so to say. Ginapalabaw naton ang kinanglanon sa atong ngalawas nun, kag ginapaulihi ang kalanon sa aton nga kalag. So pagkaon gid mismo, basic na siya nga kinanglanon naton mga utod, pero ang response sa Ginoo naton sa kay Satanas, sa hindi lamang sa tinapay nagakabuhi ang tao, but rather sa tagsaman kapulong nga nagagawa sa baba sa Dios. So ang atong nga kita nga tao, we are body and spirit. So ang atong lawas may kalanon nga iya. Ang atong nakalag may kalanon man nga iya. Kung kita may damo nga pagkaon, damo kita yan mismo sang mga sources, dapat i-share man na naton. Ang problema naton ng mga tao is that we don't know how to share what we have. Ginasiling, statistically, ang kalibutan naton, 20% of the total population
consume the 80% of the world resources. Ang resources ng kalibutan, 80 gid ila pero nagamit 20% lamang. Di baliskad naton ang nabilin nga 80 nga populasyon, 20% man ang ginakonsume. Sa muna nga kadamo gid sa kakulangan sang pagkaon, sa mga resources, kay kadamo sa aton sang dalok gid nga mga tawo. Pero kita kadalok. So muna ang unang temptasyon ni Jesus, ang pagkaon. Pero kita mismo, ang kalibutan, kung tanaw naton, it can feed us. Kami kita mabusog kita, makasiling kita nga kumplito gid nga hindi kulang ato nga pagkaon. Yet nagakakulangan kita tungod mismo sa aton nga pagkadalok. Tag mismo gina-highlight ni Jesus nga hindi lamang sa pagkaon o kung sa tinapay nagakabuhi ang tawo, but rather sa pulong man sang Dios. So duwa nga atong kalanon, lawas kag kalag. That is the first temptation of Jesus. Ikaduha is to worship God in expense nga ihatag sa iya ang ginarian sang bug-os ng kalibutan. So ang manikis ang atong gina-struggle, the struggle for power, sa gahom, sa otoridad. Maobserbahan gina naton sa aton mismo nga kabuhi diri sa nasyon naton. Tanawa ba lang ato mga lider sa ato nga pungsod, kung sinong yara sa poder, ara sila sa gahom, pero dukulang pa sa gihapon. They wanted to remain even do nga tapos anang ilang nga mga terms. Gusto niya pabilin, mga dalok sa gahom. Magsiligan isa ka obispo, drunk of power. In one way or another, kita man nga mga tao nga may mga otoridad, may mga gahom, so sobram kita sa aton nga pagpamalakat sa ato isig katao. So tandaan din naton, ang power nga ina, it is fittingly for God. Nga kita mismo nagapasubmit sa atong kagalingon sa binubuot sang Dios. Ang only nga tao makagovern sa aton perfectly is God. Kung kita may kapasidad man, let us also pattern our behavior, our ways sa pagdumala sang Dios sa aton. Nga hindi kita malaglag, kag hindi kita matalang. But rather, God is leading us to the perfect way, going back to God. So, ang manimuon naton sa aton isig katao, kung kita may mga otoridad o kung gahuman. And last nga, pagtimtar kay Jesus, amo nga maluksyo siya sa pinakamataas nga bahin sang templo. Spectacular act. So, tanagin naton, hindi isa spectacular act maluwas kita, but rather, the way of the cross. Ang dalan sang kawayanan, amo ang pag-aagyan nga maluwas kita. So, ang Ginoo nato niya, wala ginag-give in sa pagtimtar sa tanan sa iya. He knows very well his own personality, his own mission, kag subong man, ginasanto niyang iya binubuot sa kaubuton sang aton Dios nga Amay. Nagasiling sa first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 10, verse 13. God will never allow us to be tempted beyond our power, so that we can remain firm. So, ang Ginoo naton, natistingan man kita, ang essence ng temptasyon tuod duwa mga utod, that is to lead us to sin and to lead us to heaven. So, duwa, hindi lamang ya kalaglagan, but rather, ato man kaluwasan. So, kung mag-give in kita, magpawala kita, kung magpasubject sa sin nga pagtimtar, perdi kita. But kung kita mismo ya, ginakiduka na ito kagalingon, we know how to stand kung din kita magtsakto sa ato kagalingon, and eventually, imo ini nga makakapakagto sa aton sa langit. It will lead us also to heaven. So, temptation has an educative value sa aton. Hindi lamang ini nga pagtimtar para malaglag kita, but rather, para man sa aton nga kaluwasan. So, duwa siya mga utod, to sin and to heaven. So, it is our choice kung anong aton nga i-response. So, once again, mga utod, I want to repeat, temptation is very real sa aton nga pangabuhi. Pero mismo ini nga temptasyon, hindi gid makagovern sa aton kung kita magpanindugan kang mag-focus ang aton nga direksyon sa Dios. Nagasiling gani, ang barko hindi malunod kung hindi magsulod ang tubig. So, ang muna sa aton nga pangabuhi, hindi man kita malumos, hindi man kita malaglag, kung hindi man nato na pagpasudlon sa ato nga pangabuhi. Kung kita lamang mangin firm sa atong panindugan, ka magpangabuhi sa aton nga prinsipyo bilang Kristiyano. Kag subong man, kabay pang mangin mabinungahon ang atong pigparar sa sini nga kwaresma, that we are changing our ways and our values for the sake of the kingdom of God. May God grant us a fruitful Sunday.
Salamat gid Father Jerevel sa imo pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo, ang Ebanghelyo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upod diri sa aton programa sa kada Domingo, kag sa imo man pagpaambit sang imo panahon, bisan ikaw masako. May you have a fruitful Sunday. Tubtob sa madason nga Domingo. Tuloy ka ipakita sa akon ang imo dalan. Tuloy ako sa pagkabuhi sa kamatuuran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bug-os nga adlaw, nagasalig kami sa imo. Ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Dayunon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kagang imo kaayo o Ginoo. Dumdumaman ako, nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang kag makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan kidyang maisog para bla ang tanan ko rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Mga utod kagabyan ko dira kay Kristo, madamo gid nga salamat sa pagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayonon nga suporta kag pagpakibahin paagi sa inyo pagpamati. Aton man dumdumon sa aton mga pag-ampo ang aton mga kauturan nga biktima sang giyera sa pungsod sang Ukraine. Kabay nga ang paghidait magluntad sa tunga sang mga lideres sang pungsod sang Russia kag Ukraine, agud mauntat na ang giyera nga wala sang iban nga dulot sa mga tao, kundi pag-antos kag kamatayan. Kakabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga makaako, magpabilin sa aton tanan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, alas 54 minutos na nakaligat sa tak ng alas 4 sang aga. May aga Pilipinas syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kag kung sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong tuntunan na Bombo Report sa first edition. Subong agas ng Domingo ang inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-off na kita tuptak na alas sa isang sining nga aga kag kita man ng pag-off-dan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanapagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Hindi ka mo dira magkalipat, mag-click ng subscribe button kag ang notification bell. Kag dira man ninyo makita ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang tumukuturan sa dinman nga bahin sa ang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Marso 6, tuig 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Dakbanwa sang Bacolod, padayon ng pagbakuna batok sa COVID-19, pero wala sang may ginapatigayon nga mandatory vaccination suno sa Emergency Operation Center. May pila ka mga persona gihapon nga wala nagapati sa nasiling nga vaccination. Kaya may mga posters no o kon may mga tarps nga nagasiling vaccination is not effective. So ang ginapakita diri subong no sa Bacolod is ang effectivity sa COVID-19 vaccines. Kay subong ma-experience na naton kag nakita na naton ang nasiling ni nga resulta kay ari na kita sa alert level 1. So in case nato kahapon isa na lang gid kabilog no. So nagapakita dira ang epekto no kag ang resulta sa nga padayon nga vaccination rollout diri sa syudad sa Bacolod. Di kita magyapon ang nakabenepisyo. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa lokal, dengue case sa Bacolod naglubo sa 19.5% sa bulan sa February. No, kung ikumpara natin sa tinalikdan nga tuig 2021 sa parehas nga bulan, daw dako gid ang pagnubo sa number sang dengue cases, especially diri sa syudad sang Bacolod. Imagine mo daan sang nagligad tuig, no? May 41 ka mga dengue cases nga dangat man mismo sa duwa ang mga nagtaliwan because sa nasiling ning balatian. No? Even though nga si COVID, but still, ang dengue virus no ara gihapon. So well at least no dako na ang contribution man sa rekorida kag sa mga pagpangampanyaman kag mismo ti ang larvicides kag spraying kag fogging sa pila ka mga kabarangayan ti diri isa diri daan sa mga sa syudad sa Bacolod may anong gid ka mga o kung may pilagid ka mga barangay bala no ang mas amigid makit-an nga may pinakamataas nga kaso sang dengue fever. Isubong diri sa syudad sa Bacolod, so same nga bulan sang nagligad nga tuig, well dako ang pagnubo sini no do 19.5% gid ang pagginpanaog sang nasiling ning kaso sang dengue virus. Kag sa dugang pinatong mga balita sa lokal, Regional Trial Court Branch 73 sa syudad sa Sagay ginisyo ang preliminary injunction toy sa sugar importation. Maayo ni nga balita para sa aton nga mga sugar planters no, ang sa aton nga mga makauturan dira no nga masiling naton bilang nga gid ang palangabuyan ara sa kalamay magsiling kita sa preliminary injunction amo ni siyang ginatawag nga status quo no o kun ang buot silingon for restraining lang anay no. So ti amo na bilang nga anay no nga for the meantime stop anay no. Do medyo may restrain anay, ma-restrain anay o kon may pahuway anay kay because nga ang ining nga concern subong no ting importation sa kalamay is one of the problem diri subong sa ato diri sa probinsya sa Negros Occidental.
Ti tingwaan man nga hindi kita diri anay makapasulod sang masobra 200,000 ka metric tons ang kalamay. Ti asa nagligad to gina-target lang daan is 70,000 metric tons lang. Ti sobra na ina sa regular o kon sa standard nga weight o kon kabugaton sang mga gina-imported o kon mga imported nga mga kalamay. Ti mayo ini sa aton nga mga sugar planters, no? Kung sa mga atong mga sugarcane planters, nagpatigayon gid man o kung ginisyo ang preliminary injunction. Kag sa aton nga balita sa national oil price rollback, hindi pa matuman subong nga tinion suno sa Department of Energy. Di kay subong asod-asod na, no? Do ikapulo na mismo nga semana nga wala gid kita sang naka-eksperyensya sang pag-rollback tuhoy sa gatong. Ang Department of Energy panguna na daan pabalo sa aton nga mga motorista nga wala anay sang rollback subong. Hindi pa nato mapaktan, no? Sa bulan sang Marso, antes pagsulod sang March o kung sang year 2022, no? Sa asod-asod nga pulo ka semana, do wala gi kita ka eksperyensya sang rollback. May rollback tuod prosinintimos, no? Kaya mo lang nagaling nga mabudlay ti ang ato nga mga motorista, mga especially nga affected gid ang ato nga mga jeepney drivers dira, no? Nagabalakoon man. Kag sa dugay pa natong mga balita sa nasyonal, signal para sa second booster shot sa ginabantayan sa Department of Health. Subong ang iban kaniguro wala pa gid nakakuha sa second dose, no? Kaysa nagligad to naka-administer na kita sa first o kon booster shot, no? Ang booster shot na amo na siyang ikatatlo, no? Kung second dose ka mga vaccines, for example, Sinovac, AstraZeneca, Moderna, Pfizer, kung ano pag idrabe, no? Ang amo na nga mga types ng vaccines, dual dose na, dual na ka dose, first dose kag second dose ka na. So, ang ginatawag ni nga booster, amo ni siyang ikatatlo mo nga dose, which is ang booster shot, ginahatag na sa imo after 6 months or after 3 months. Kaya nga, ang ina nga mga booster dose na, amo na sila ang makapabugtaw liwat sang iban mo da nga mga antibodies nga nakuha mo sa previous nga mga doses. Gina-target pagit sang aton nga gobyerno nga malagas pag ginaton ang ikaduwa nga booster shot. Ang iba natong mga kauturan, duwa lang ka dose kay nga may ara dan vaccine nga isa lang ka dose, no? Kaangay sang Janssen. Kung nakasulod diri sa ato ng Sputnik Light from Russia, ang Sputnik Light na iya isa lang naka-dose man. Pero ang amo na ang mga type of vaccines, mga single dose, kinanglan mo gina mag-booster shot, no? So booster shot, another dose naman na, no? O kon another tuslok naman na sa ang ringgilya. Subong ang Pilipinas ga-target nga makalagas, no? O kon second booster shot. Kag sa dugay na itong mga balita, sa balita internasyonal, masobra 1.2 million ka mga ginasiling refugees ang nakagwa na sa pungsod da Ukraine. Kinatanawan mismo sa UNICEF bala o kung sang UN nga ang amuni nga number, this is phenomenal suno pa sa ila. Imagine mo daan more than 37 million ka mga tao ang naga-start dito sa Kiev, which is amuni ang kapital sa pungsod Ukraine. Imagine mo daan ng 1.2 million ka mga refugees from Ukraine. Hindi na inakuno lahog-lahog na number sang mga refugees. Tiyang tunga dira sa 1.2 million laban pa kabataan. Sila ni ang most affected sa nasiling ning nga gera kag aggression sang pungsod Russia. Subong ato ni karudugangan nga information, no, kag ang update dito sa pungsod Ukraine. Live sa Kiev makaron, no, kato man karon makupod si Ma'am April ato ka Voitenko. No, ngayon nato ng latest update subong alas 11 o kung alas 10 ang gabi dito sa pungsod Ukraine. Amoy na mga minute kag nagapangunang mga balita kag kusing mga galuntan samtang nagapangalaga na Bombo Report sa first edition. Time check 2 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. So mga kabombo, before kita magpadulong sa patrol, subong ang politika, subong do nalipatan na, no? Kay because ng crisis nga nang ginapangatubang subong sang Russia kag Ukraine, ang national issues diri sa aton,
ang piladrik ng mga concerns diri sa aton sa pungsod Pilipinas daw nalipatan. Kaya ginalagas naton subong ang ginatutukan naton paano ma-repatriate ang iba naton ng mga kauturan ng mga Pilipino dito sa pungsod Ukraine, which is nga nagaka-experience sang kabudlayan, sang pag-antos, sang kamatayon, no? Gutom dito. Kaya because nga ang ekonomiya apektado sang agresyon sang pungsod Russia. Di grabe itong pagpangatake kag binumbahanay dito subong sa Russia. Well, kita diri subong sa Pilipinas, ang ginapangatubang diri naton, ang aton nga ginapalibugan ang politika. And speaking of politics, diri sa aton sa Bacolod, do bati ko ang iban do temprano pa nangamusta, no? Do temprano pa ya naglambiyong para sa pagpangampanya. Di bati ko ang lokal campaign period diri sa aton is March 25. Di nga temprano pa ya ang iban, no? Do hindi mo man guro ma-deny kaya syempre may mga color man ang kada isa mo, no? Santo man mismo sa Comelec layidra nga ginapatuman sa Comelec March 25 is the local campaign period. Ang national to yung nauna, so ting national yung gamat-amat pangampanya, no? Ting ibang ganito naga massive campaign nagigani nga sa nagligad to diri sa may bread ko port, grabe man to ang kung to do massive campaign man to, no? Duwala ng COVID. Diri sa Bacolod, do kung saan pa balangwa bala do garet-garet, no? Do wala pa gani ang iba niya naggagalaw-galaw na. Makitaan mo man mo, no? Kay ang isaya lain ng kolor, ang isa lain man ang kolor. Ila na yung mga side, no? Pero galing bala ang isaya doga panilag man, ang isa ga panilag man. Pero galing ginapakita na kung ano nasubong, no? Kung ano bisubong ka active ang iyan nga mga supporters when comes sa pagpangampanya. Ano na bala? No, kung saan pa bala ng reaction sa iba, excited. Excited gid ka tama, no? So, imagine mo na, no, tama pa ka temprano. Oh, iway pa, lawig pa, may pila pa kasi mana antes ang local campaign. Yung iba niya naghara-hara, no? Kapakita ganyan ato na ning kadalagan, hindi mo pa mapaktan, no? Yung isaya kanya-kanya party sa may mga strategies ina. Well, sundon lang naton kung anong nasaad sa mga layi bala, no? Kay syempre ikaw man nabalikan, ikaw man nagyapon ng question noon nga mo na be, no? Nga waay pagani nagabot ang Marso 25, nagapangamusta ka na. So that's ginaya, no? Nang hindi pa na pwede. Wala tonta lang no? Maabot gilang tion nga madudo gi ginawa mo sa pagpangampanya. Makitaan tama na no? Ang sang mga tao, sa mga butante, no? Kung sinogid man be ang para sa ila nga mangin leader diri sa Bacolod kag mismo sa syudad akon sa pungsod Pilipinas. Ang campaign sang national to grabe man, pila na mga debates, pila na mga forums ang aton nga ma-witness, aton nga nakitaan kag kada isa sa ila, no? Kag kada isa sa ila makit-an na nabatay na naton ang ilang nga mga plataporma kung anong plano nila sa pungsod kung sila ang magdaog kag may tsansa nga makapungko sa pinakamataas nga posisyon diri sa pungsod Pilipinas. Ang iban kay pink, ang iban kay green, ang iban kay red, may blue, may white, everything nga color, no? So kung ikaw yang tawo, kung sino dara yang imo nga pananawan mo dayabi nga para sa imo kay ano kwa, no? Kay amo ko ni nga color, kay white ko dabi o kung kay red ko da, kay green, kay pink, everything dira. No, makita natin ng mga colors, no? So, ang colors na iya, hindi na basihan kung ano ang ilang ability, no? Well, amo na yung colors nga ginadala nila to represent their team, to represent their party, no? Subong sa una kuno yellow tinangin pink. So do same lang na kuno sa una, no? Same lang kuno gyapon ang ilang nga platforms, ang ilang pinsar. Well, kada isa sa aton may mga speculations, may mga analysis, basta politika ang paga-istoryahan.
di naton mapungga ng pinsar sa kada isa sa aton. So this is a democratic country, no? Ti demokrasya dring istoryahan, no? Ang freedom of speech kag ang right man naton mag-vote. So aton i-practice. Hindi naton hindi pala natin pag-suppress self naton, no? Siyempre may social media. So makita mo din mga any reaction sa mga nagkalain-laing mga kandidato, presidentiables, senatorials, local mayoralties ring nga mga candidates, no? So mga bilang ikaw supporters kag para sa imo biti conforme ka na daya kay amo ni, no? Sa imo nga mayor, sa imo nga presidente, sa imo nga konsehal, well ara na niya sa imo, no? Kung tutukan mo din yung mga negative comments, ang mga hindi manami dabi nga mga reactions tuhoy sa kay amo ni, sa kay amo na. Well, hindi ka na magpalingkang kung kilala mo ya kag kung sino ang imo yang gusto suportahan. Waay man na isang iban dira kung ikaw di personal loan mo na iya ang pamangkot dira makwartahan mo na bala. No? Mapasalamatan mo na manghihatag na bala si imo nga tiligangon sa tubang mo kon sa pakol mo muna nga mga negatibo nga mga komento. Kung ikaw gabi gyang pagpati mo, gabi gyang pagkilala mo, well, ara na lang na yan sa imo, no? Hindi mo yung pagpadalman, hindi mo niya tutukan dira kung duga nga mo pag inabi magdabukan mo pag inabi para magdakong kalayo. Well, it's better na lang gid nga hulaton mo na lang adlaw sa May 9, 2022, no? Amo na ang local and national election kay amo na dira ang tion. Ngay pakita mo ya, no? So pilion mo diya kung sino dang imo ya nga napusuan nga kandidato. Time check, 10 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga. This time, padulungan na to na patrol. Kopod sa kay Bombo Carla May Defensor. May update si Bombo Carla May sa pilapagid ka mga police reports, no? Kag sa pila ka mga insidente nga nagluntad diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa mga dugang pagiging update sa pilapagid ka mga issues man diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Sige, siya rin sa piyakalinya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Happy Sunday. Please come in. Yes, Bombo Andrew, good morning. So live kita diri subong no sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. So madamo naman diri subong ang nagapadulong pumuluyo sa syudad sa Bacolod para magsimba subong adlaw, Bombo Andrew. So far maayo gani no kay naghulaw na ang ulan kay ti do biloging nga gabi ang pag-ulan-ulan madamol pa, Bombo Andrew. So far wala na kita may mabatsyagan nga pagpanalithi sa subong kaagahon, Bombo Andrew. Okay, Bombo Carla. So, subuting situation. Do naka-experience gid man kita sa madamol-damol, no? Kasi nagligad to, nang pagpanalithi lang? Yes, Bombo Andrew. So, kagabi gid dyan, no? Ti madamol gid ang aton sininga na experience nga pag-ulan ti subong makita nato no nga basa gid ang dalanon ti sa aton sininga mga motorista ti hinay lang gid no kay ti madanlog ang dalanon diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Andrew. Okay. So, sige, Bombo Carla, no? So, subong ti ang aton dira nga palibot, kamusta na dira? Ang mga kauturan naton, doon Domingo, subong sa pagpanilag mo dira, damo naman nagapadulong sa simbahan? Ati maginda, Bombo Andrew, no? Madamo na sang padulong diri sa simbahan o kung diri sa may San Sebastian Cathedral kay ti alas 6 diri no ang first mass kagati syempre ang aton sinadiri nga mga vendors sa gwa sang simbahan na, Bombo Andrew, nagapreparar naman sang ila sini tagsa-tagsa ka mga baligya ti una na diri no ang mga kakanin, mga bulak no nga ginabaligya diri sa tubang sang simbahan, Bombo Andrew. Okay, sige no. So at least bala Bombo Carla, alert level 1 na kita ti ang simbahan nga activities ng simbahan do nagamat-amat naman balabalik no. Kag ang mga ginalauman naton nga mga activities, mga church activities. Yes. So because of this alert level, Bombo Carla, do hindi na bala mabudlay man para sa ila magpatigayon gid. Yes, Bombo Andrew, parehas sa pagpatigayon sang Ash Wednesday. Nagligad Amo na siya, Bombo Wednesday. Carla, ang unang adlaw sa pagsugalaw naton sa ginatawag nga Kwaresma, no? Yes, Bombo Andrew, nagligad no na nakapatigayon man sang Ash Wednesday pero do sa ulo no ginabubod ang abo so subong Bombo Andrew na tigayon gid nga iga-cross sa agtang no ti amo ni ang usual gid nga
ginahimo kung Ash Wednesday Bombo Andrew ti tagsa-tagsa ka mga simbahan no sa Diocese of Bacolod Bombo Andrew nagpatigayon no sa pagbutang sang okon badlis Bombo Andrew. Oo. Well, at least mo Carla ang nagamat-amat na kita no. Do makita naman naton nga ang aton nga mga restrictions. Ti do naghahagan natin. Kurante lang yapon ng face mask. Amo lang ginang hindi madula sa tanan no. Kagang social distancing lang observe lagi kita gyapon even though nga alert level 1 kita. Hindi pagkikita Bombo Carla masiling nga luwas na ta no o na tawhay na kita. Kay as long as nga hindi pa ni mapapanaog ang mga alert level so kung makakas bala patay lang kita gyapon sa pagsunod sa mga maximum health protocols Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Andrew no. Tisusubong nga ang nightlife sa syudad sa Bacolod doon nagabuhi-buhi na Bombo Andrew pares na sa area sang Dalan Lacson no. Makita naton nga alas 4 sang kagaw no kung mga alas 3 music pa Bombo Andrew pero at least no nagabuhi ang nightlife sa syudad sang Bacolod Bombo Andrew. Nagabalik na. So at least no ang nightlife matamat na. Pero wala na galing. Ang mga nightlife bala Bombo Carla titod makabulig man na siya sa aton ning pagbango naman sang ekonomiya bala. Yes. No, kay galing ti mo naman na dang concern dira no. Ang mga way taman bagi na pangayo mga incidents bala. Yes. Basta kung magbalik na ning nightlife Bombo Carla kung nadumduman mo to sa pre-pandemic times na damo gyud mga insidente nga nagaluntad when comes sa mga bars and mga kung saan bla mga para tawhayan lang ang mga lugar, no? Yes. Kasi kanila pwede lingaw-lingaw dira, inom-inom dira. So may mga insidente nga hindi man naton bilang ginapangayo, wala man naton ang ginapangayo. No? So from ara gina Bombo Carla, crime rate sang nagligad to, nagdubo na because pila ni mga restrictions, especially ang nightlife na di do na untat gid. So mga crime ang percentage ng crime rate diri sa aton ti medyo nagnubo Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew no. So year 2020 Bombo Andrew ti nagdubo gid no ang crime rate diri sa syudad sa Bacolod iti syempre ang tawo nagatinir lang gid sa ila sinitag sa tagsa ka panimalay then pagka 2021 ti amo na no nagaamat-amat Bombo Andrew then ini sininga 2022 ti pagacheckero naman ini naton kung kamusta ang crime rate diri pero so far sa aton na notice Bombo Andrew ti madamo gid sa mga nabiktima sa mga shooting incidents Bombo Andrew. Okay, sige Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew diri kita bala no sa month-long anti-criminality operations sa Bacolod City Police Office sa bulan sa Pebrero, Bombo Andrew, from February 1 to February 28, 2022, Bombo Andrew. So, accomplishment o kon anti-illegal drugs operations, may-ari ini sila nga gipatigayon sa syudad sa Bacolod kung mayara sang nakumpiskar nga 316.25 grams nga illegal drugs kag mayara estimated value nga 2,150,500 pesos Bombo Andrew kaga mera sang gipatigayon nga 40 police operations kaga nakaresulta sa pag-aresto sa 47 ka mga drug personality including na diri ang 35 ka mga drug pushers kag 11 ka mga drug users 13 ka mga high value individuals kag 24 ka mga street level individuals Bombo Andrew. So amo ini sila ang mga nagkaladakpan during police operations Bombo Andrew kag mayara sang 64 ka mga cases nga na-file na sa court sa pagbayular sang RA 9165 Bombo Andrew. So sa campaign against wanted persons ang BCPO nagconduct sang 66 ka mga police operations kag mayara sang 25 ka mga most wanted persons ang naaresto, 42 diri ang other wanted persons charged with various offenses Bombo Andrew. Campaign against illegal drug upon campaign against loose firearms, isa diri ang initiate nga operation sa BCPO kag nakaresulta ini sa isa ka nadakpan o kun nga nagbayular ka nakakumpiskar sa isa ka homemade firearm Bombo Andrew kag na-file na ini sang ang suspect na file na sa pagbayular sang RA
10591 Bombo Andrew. So mayara pagid sa nga continuous information drive ang PNP program o ang Oplan Katok Bombo Andrew kag may-ari diri ina recover ng isa ka explosive kag balo ka mga short firearms nga gin-surrender sa BCPO Bombo Andrew. So campaign against sa all forms of illegal gambling. May-ari ini sa 18 ka police operations kag amo ini ang nagbayular sang PD 1602, 14 diri ang naaresto Bombo Andrew, 4 diri ang nadakpan sa pagbayular sang PD 449. So total nga 18 cases ini na-file na sa korte Bombo Andrew against sa mga violators Bombo Andrew. So mayroon sang total nga bet money nga 4,132 pesos Bombo Andrew. So amo nino ang accomplishment o kon amo ini ang anti-criminality operations sa BCPO sa bulan sa Pebrero Bombo Andrew. Okay. So successfully gid no ang ginapatigayon nga mga operations sang mga kapulisan sa BCPO Bombo Andrew. Well, at least no, makita ang tagid bomborla ko nung result bala. Because nga padayon man na atong mga kapulisan sa paglagas sa mga kriminal. Kag pagtap na Bombo Carla sa posible diri nga mga krimen diri sa syudad sa Bacolod. Tigaling nga pamangkot rating mga shooting incidents ya. Amo gani Bombo Andrew no kay ti sa bulan sa Enero kag Pebrero Bombo Andrew manotice nato no nga sa Gunson ang mga shooting incident ka nag-aluntad diri sa syudad sa Bacolod Bombo Andrew. Okay. Yes, sa Bombo Andrew. So mayari kita update no kung na mera patigayon sa gihapon ng investigasyon sang Moises sa Padilla Municipal Police Station sa nagluntad nga shooting incident sa sitio ang Gugolo, Barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental, kung sa diin ang biktima diri amo ang ginkilala kay J. Michael Ledesma. J. Michael Ledesma, 42 years old, kag residente ini siya sa Barangay Uptown, Canlaon City, Negros Oriental, Bombo Andrew. Kung sa diin baligya ini siya yan no sa radyo Bombo Andrew, nagalibod ini siya kagupod ya sa paglibot nag-ingiya sini nga bata Bombo Andrew. Susunod kay Police Major Randy Babur Bombo Andrew, ini nga shooting incident posible nga nasalaan ini nga biktima kag kay ang una diri nga na ginalantaw nga motibo is gingkawatan no kung basi kung gingkawatan ini sila o galing kay sa pag-imbestigar sa mga kapulisan Bombo Andrew. Nakita dito nga ato dito sa gihapon ang motorsiklo nga ginasakyan sang biktima Bombo Andrew, at the same time ang kanding Bombo Andrew no kay sa information nga nabaton sa mga kapulisan kung ang ila sini nga ginabaligyaan na Bombo Andrew wala sang cash no o kon kwarta, gabarter ini sila sang sapat Bombo Andrew. So amo ni ang bitbit nila upod ang iya sini nga bata Bombo Andrew. So malayo-layo na ini nga area do mahambal nga do kaliblib gid Bombo Andrew kag wala na sang panimalay na kalampuwas na ini sila ya sa mga panimalay nga dito man nga gikan ang biktima Bombo Andrew. So ginbaklid akon mayara sang anom ka mga suspetsado nga nakita ang bata sa biktima, pero mayara pagid ini siya nga nakita nga mga nagapanago sa unhan Bombo Andrew. So kontra no? Bombo Andrew. Do pilagi ng kontra nila. Yes, sa Bombo Andrew muna no ti posible nga nasalaan ang biktima ay ti wala pa man gid sang mga ginalantaw pagin nga motibo. So muna subong no ang tutukan gid sa kapulisan. Ano ni hold up phone siya or kay bilang Solar Radio, ano siya, managbaligya ng Solar Radio, ba siguro ginapanilagan man ni siya. Kay abi guro sang mga suspect ni Bombo Carla damo sa kwarta. Yes, Bombo Andrew, pero amo na subong ang ginalantaw pa sa kapulisan no kay kung pagpang-hold up kon kawatan ini siya Bombo Andrew, ang motorsiklo kag ang kanding ara ti posible man niya Bombo Andrew kung ating kung kawatan nga magi Bombo Andrew yan no. Motor kag kandeng. Yes, Bombo Andrew ti ara ang motor. Galing ang Bombo Carla bala ti nasalaan pa ni siya kuno yung asset sang gobyerno.
amo pa na Bombo Andrew no ang ginaimbestigahan gid sa nga kapulisan. So far amo pa lang nang ila sini nga ginhatag nga information nga posible nga nasalaan ini nga biktima kag ang pwede lang gid nila makuhaan sa information ang bata sa biktima kay gitigin baklid no. Ginpahapa ang bata kag wala ini siya gin sakit o kun gin tiro Bombo Andrew. So ginbaklid na ini siya kag ginapahapa kag nakita niya gid mismo ang natabo sa iya sini nga amay Bombo Andrew. So Bombo Andrew, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Major Randy Babur. Tapos daton sang case, why gyapon kita sang na-determine nga na specific na suspect. Okay, ang aton nga investigators na bundan, why kita makakuha natin nga witnesses sa area. Ang so lang gid nga basis ang aton nga ang statement ng survivor ang bata. So amo lang gid ang imbestigahan namon tapos nagkato to ang follow-up ang investigation nato ang investigator naton. So why na sila sa nakuha dito nga nga ebidensya sa area kay na contaminate na to pati mga busyo why na. Tapos ang information lang na dukang dito kasi daw related kita kalaan mga iba sa tiyak na grupo siguro. Banda yung pinakamotibo siguro kaya ang ilang pagkatutit to kaya tungod nga ang area panggitan sa mo daw boundary ang duwa ka banwa lang municipalidad sa Gilman City. Di mo ganadang area ang ilang koridor ng aton nga mga usap sa CPP-NPA. So, ang mga magsulod nga hindi nila kilala, so may posibilidad nga na siksikan nila nga atit ng gobyerno. So, balik po mo mara na actually na kuha na nila siguro sang likat pang adlaw. Ang iya lang ito nga ulo tanan, wasak kitang ulo niya to. Kay sa pila siguro kin tiro. So ulo ang kanya kita na natin sa picture ko daw hindi na makwanto nagagawa ang mga parts ng ilang ulo. Yung tapuan ng lugar ma'am ang wires ng pamalay na kay papuli na sila mo nahalin na sila to sa mga damo ng pamalay bala. So dito sila gimbanggaan sa wala na sa mga tawo. Kasi ang problema dito kay tituwa lang sila nga sang nga bata. So wala isang may naka-witness nga taga-dira according sa dito sa investigation ng aton nga mga personnel. Bali ang kuan ma'am ang nakita lang isang bata bali anom pero ang bal niya damo pa kuno ang nagapanago nga do sa unhan. Nakaluwas ang bata kay why man nila gintandog tapos lang to nila ginbaklit kay ginpahapa ang dito sa may lapit sa ilang motor. So mo nang natabo tapos ang kuanda wala naman kita sa makita nga iban nga motibo kay kung hold up nga pure to kaning kuha nilang motor. So itong motor sa may dala according sa bata may dala pa silang kanting kaya ang ila gali na nga ginahimo kung wais ang kwarta ang ila na balikyan kapaton sila sa mga sapat partner sa ilang ginapang baligya. Kung may kanting pag sila nga dala ang kanting why man kuha ato lang to. So, meaning na hindi kung sa rabiri lang nga pure nga motibo daw hindi siya natin ma-establish nga mulanggin na ang motibo niya. So, amo lang sinakalapit, base na salaan siya. Bobo Carla, grabe mo, So, yes, sa Bamboando mo na ang pahayag gikan kay Police Major Randy Babur regarding sa shooting incident ni nga nagluntad sa area sa Moises Padilla, Bamboando. O, ti man mismo mga kapulisan dira, no? Nga magatutok, kay ka maghatagid sang madalom nga investigasyon Bombo Carla ti kaluoy man sang ining persona imagine mo ginbubuan gid ti gid no intani hindi laman mahulog sa unsolved naman ang amo ni nga kaso Bombo Carla ti mismo bata ya no witness kita gid sang bata ya kung paano ni ang ginobra sa iya nga amay Bombo Carla amo gani geda Bombo Andrew no. So nakita gid mismo sang iya sini nga bata nga natabo sa iya sini nga amay. Imagine sa ulo tanan no ang igo sang iya sini nga
amay Bombo Andrew. Ay, by the way, Bombo Carla, wala ni natumod kung ang bata ay minor de edad ni? Ilang edad? Yes, Bombo Andrew, wala na tumod no Oo. kung pilang edad sa iya sining bata. Basta may upod ini siyang bata niya mismo sa paglibod sa solar nga radio Bombo Kaya Andrew. mo na ginablabla Bombo Carla, tinagatinguha man. Yung makapangita man sang kinawala bla. Galing Yes. mo na karon ng ibang iba niya Bombo Carla, ya, lain niya galing tuyo sa imo. Amo gani Bombo Andrew no ti ang ini nga dani area ti maliblib na at bugid. basi kung nasalaan gid ini nga biktima Bombo Andrew. Tsakto gid, ito medyo mainit na dadaan basta sa bahin sang mga pulahan man dira Bombo Carla. Amo gani mo man na ang pahayag ni Police Major Randy Babor Bombo Andrew no kay ti ang area may infested posibilidad gid na gid nga mayara gid sa nga yes sa Bombo Andrew ginapatihan nga mga NPA Bombo Andrew. Okay, sige Bombo Carla, salamat gid. Bombo Andrew mo inang report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa patrol no nagtulon sa aton sa pila ni mga latest updates sa kag mga balita nga nagluntad ri sa probinsya sa Negros kag sa syudad sa Bacolod. So grabe no ato ang insidente ito will at least na balikan sa mga kapulisan kag nasiling bi ang possible nga mga motives sa ang nasiling ning mga sospetsado. Grabe gid ang kontra nila. Isa man lang gali ka tao pero dumodamo pud sila lagali nagahulat No, may armas gid ko no. Imagine mo bala, hindi man manami be kay tod wala man sang any reason gid man, no. Kun nga amo to ang nadangtan sang nasiling ni nga biktima. Yara man mismo ang kapulisan dira sa bahin sang Moises Padilla nga matutukan ang ini nga kaso. Nagahilapit mga eleksyon, may pila diri daan ka mga kung saan pa bala election watch list nga mga areas, no? Sa una ti ginatawag na labi nga mga hotspot areas because of the presence of PAGs, no? O mga private armed groups, mga New People's Army, no? Kag iban pagidrabi nga mga instances, no? Nga makakos o kung mapaidalom sa election watch list ang amuning nga mga local government units. Kay samtang naghilapit ang eleksyon, nagainit man ang sitwasyon. Time check, 30 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. This time, padulungan na naton ang update, no? Ang aton nga correspondent man dito sa Ukraine. Kaupon sa kay Ma'am April Atok Voitenko, no? Check to naton kay sa muning nga tion. Do may latest ri sa aton nga nabaton nga information nga do nagalinok pa na ito. No, di padayon to gyapon ang balbalanay sa nga pungsod Russia kag Ukraine. Nagdangat na sa 1.2 million ka mga refugees ang na-displace dito halin sa Ukraine padulong sa iban nga mga kaiping nga mga kapungsuran. Sige, sorry na sa piya kalinya nga aton nga Bombo correspondent live in Ukraine no kaupon sa kay Ma'am April Atok Voitenko. Ma'am April, good morning. Welcome po dito sa Bombo Radio Bacolod. Kasama niyo po ngayong umaga si Bombo Andrew. Ma'am. Good morning, Sir Bombo. Andrew, yes ma'am, good morning. Andrew, right? Hello ma'am, good morning. Kamusta Morning po? Good morning po. Kamusta po kayo dyan ma'am? Okay pa naman kahit paano. Ma'am April, good morning ma'am. Ma'am, Naririnig niyo po ma'am? Okay. So ma'am April once again, no? Kamusta po kayo dyan? Okay pa naman kahit paano. Kahit Oo. tutukan pa rin sa labas. Pero safe pa naman kami. Okay. Anong oras po ngayon dyan ma'am? 11... 10:30? 32. 11:32. 11:30 na, evening po. 11:30. So 6 hours behind kayo dyan, no? Sa amin dito sa Pilipinas. Opo. Yes. So ma'am April, actually you're live in Kiev, no? Okay. So, ma'am, base sa aking na-gather na information, minutes ago po, meron po bang pagputok dyan? Meron pa po. Okay. Pero hindi siya masyadong marami na. Okay. Merong mga malalaking putukan pa rin na kaming maririnig. Nag-air alarm pa rin naman ang Kiev. So, yes, ma'am. Delikado pa rin. Okay.
So, hindi pa hindi pa natin masasabi na confident na kayo na safe na yan na diyan ang lahat ng mga Ay, hindi pa po kasi tao wala dyan. wala pa po namang sabi nila if ceasefire daw. May ceasefire bang may putukan pa rin? Nagsisirina pa rin. So, ibig sabihin walang peace talk nangyayari. Okay. So, Ma'am April, by the way, Ma'am April, sino kasama niyo dyan ngayon? Pamilya ng asawa ko po. Okay. Ilan kayo sa loob ng bahay? 4 lang po. 4 lang. Okay, but Ma'am April, sa latest information din po, kahapon, no? Kahapon ba yun na nag-declare yung Moscow na ceasefire for para alis dyan ang ibang sibilyan? Opo. Yung may mga batang maliliit lang po, tapos yung may mga matatandang masakitin, yun lang pong pwedeng palabasin. Pero itong asawa ko, wala. Hindi pwede. Kasi hindi po. Kasi wala naman kaming batang maliit. Okay. So, Ma'am, anak namin, 8 years old na. 8 years old na. Okay. So, Ma'am April, every time, by the way, kamusta yung pahinga nyo dyan? Kasi at this type of situation, at this kind of situation, we know na hindi kayo makatulog ng maayos, Ma'am April. Sa awa ng Diyos, makakatulog naman kami ng maayos. Kinakalma na lang po namin sarili namin, sir. Kasi kung magpapanik kami, wala. Namatay na kami sa nervyos, sir. Correct. Correct. Okay. So, Ma'am April, for how many years ka na po dyan? Nandyan sa Ukraine, Ma'am? 3 years plus na po. 3 years plus. Okay. By the way, Ma'am April, saan po kayo dito sa Pilipinas, Ma'am? Mindanao po. You're from Mindanao. Misamis Oriental. Okay, from Misamis. So, Ma'am April, what is the reason why, na pumunta ka dyan sa Ukraine, Ma'am? Umpisa, trabaho lang. Okay. Galing kami Singapore, nag-exit kami lang papunta rito kasi mahirap namang pasukin itong Ukraine pag galing ka sa Pilipinas, gawang nakaban pa. Hindi ko naman namalayan na makatagpo din ako dito ng asawa. Oo. But ma'am, for how many years married na kayo? 2 years? 2 years. 2 years? 2 years kami nagsama na, pero magwa 1 year. nagkasal kami 8 months pa. Okay. Okay. So, okay. But without any expectations, ma'am, na nangyari itong military advancement ng Russia dyan sa Ukraine? Wala talaga nakulat nga kami. Oo, ma'am. Bigla na lang nagkaganyan eh. Walang nakahanda talaga po sir, sa totoo lang. So, Ma'am April, this is the reason why nga actually Bongbong Kim hindi siya makagamit ng video because nga it's very strict dyan po, ma'am, no? Every time na may tatawag sa inyo, bawal. no? So, ma'am, what is the reason why, ma'am, maggamit ng mga video call? May curfew kasi dito, Okay. alas 8. So dapat nasa loob na kayo ng bahay. Ang ano sa amin ng mga civilians dito no, yung may mga dalang baril na ng mga civilians. Okay, ma'am. Patayin daw yung ilaw ng bahay ninyo. Kasi yun ang maunang ma-target pag kayo lahat bukas ng ilaw diyan. Kung patay ang ilaw nyo, ibig sabihin doon, abandon na yung building na yan. So dadaanan lang nila. Okay. Parang ganun ang nangyayari. So, patayin ang ilaw. So, bawal kaming mag-ilaw pag gabi. Flashlight lang kami dito sa bahay. Sa loob. Okay. So, Ma'am April, may nangyayari po bang na ano sila, kumakatok ng mga bahay and then chine-check kayo dyan? Wala naman Wala po. naman. May mga incident po other cities na yung Ganyan. akit bahay dahil gutom na ang iba, walang pambili, ganito, mahal masyado. Nagnanakaw po sila. Okay. Kaya ang ginagawa nitong mga civilian soldiers, hinuhuli nila yung mga ganon. Okay. So, Ma'am April, I will be clear lang sa iyo po, no? Yung makalabas lang with maliliit na mga bata, ganyan. Yung makaalis. Like for example, like 7 years old below, ayan, depende din sa nagbabantay po ng borders kung payagan ka. Yung employer ko kasi dito, may nagnanani kasi ako sa dito, Yes, ma'am. may 3 silang bata underage. Okay. 7 years old below, 3. So, pinayagan yung amo kong lalaki na makalabas ng Ukraine. So, nakalabas sila? Nakalabas na po, nasa Okay. Austria na sila.
Pero marami pa rin to nag-try, wala, hindi talaga kahit sa train ka pa lang, pababain na ang lalaki, hindi na ipinapasakay ang lalaki. Oo. Babae lang at bata ang pwedeng umalis. Kahit Oo. anong edad, basta not 18 years old above ang bata, below 18 years old, Oo. basta nanay ang magdala, pwede silang umalis ng bansa. Okay. But 18 years old above ng mga lalaki will stay there to fight for the country. Opo. 18 to 60 years old, bawal silang lumabas Oo. ng country. Okay. Depende na lang sa reason. Oo. So, Ma'am April, what place specifically in Kiev kayo? Dito po kami sa Libuberishna, malapit lang kami sa Central City talaga na Chrestiatic, Maidan. Okay. 10 minutes lang ang biyahe papunta doon. Okay. So, Ma'am April, as you see dyan, yung situation, because in social media, it's very trending po yung mga videos and photos dyan na nangyayari ngayon sa Ukraine. So, totoo, Ma'am, yung mga establishments dyan sa Kiev is wasak na po, Ma'am? May ibang part po, yes, totoo yan. Pero dito sa area namin, kasi parang nakabukod yung ano namin, parang pa ilog side kami. Okay. Yung bakbakan is doon para sa si city talaga. Kami Yes, ma'am. is pa ilog side. Parang nalihis ang lugar namin ba sa Mm. maramihang building. Kaya doon lang ang meron. Kami dito naman sa awan ng Diyos, naririnig lang namin. Pero dito sa kapaligiran namin, wala pong sira. Wala po. Okay. So, Ma'am April, how about po dyan, Ma'am, yung mga presensya ng mga Russian forces po? Nakikita nyo rin po ba sila? Hindi naman po. Kasi bawal naman kaming lumayo na masyado. Pag sinabi ng mga Ukrainian soldiers na bawal kayong pumunta doon sa area, hindi ka naman talaga makapasok kasi marami na silang mga barriers na nilalagay. Hindi ka na rin makapasok kasi sinaraduhan na nila. So, ibang way na lang kami dadaan. Kung pupunta kami sa kamag-anak, kami lang kanto lang. Yun lang pwede namin puntahan. Oo. Okay. So, Ma'am April, gaano po ba katotoo yung may mga Russian military forces na nag-surrender sa Ukraine forces na share ng kanilang story na nagugutom sila kasi kulang yung supply and wala po silang idea kung bakit pinadala sila sa giyera. Itong asawa ko kasi is Russian din to. So, nakakaintindi sila sa mga usapan kung ano yung mga videos. Marami ding soldiers, Russian soldier na wala silang alam na ipadala pala dito sila sa giyera. Oo. Ang sabi lang is for drilling. I see. So, hindi sila handa. Wala man lang silang mga pagkain. biscuits man lang daw sa mga bag nila. Pagkain wala. Kasi ang sabi is drilling lang, dyan lang. Maraming ayaw din lumaban dito kasi po marami din silang pamilyang nandito nakatira sa Ukraine. Oo. Wow. Kasi, sir, parehong lengguwahe ang ginagamit dito, sir. Okay. Russia at saka Ukraine, parehas lang. So, itong asawa ko, pinagbawalang magsalita ng Russian. Kasi sinasabi lang, baka spy ka. Correct. Yes, ma'am. Pahirapan din itong magsalita ng Ukrainian kasi Russian talagang mga ginagamit dito. It's much better tahimik na lang. Sabi ko, huwag ka na lang makipag-usap. Grabe. Ganun na lang. Grabe, ma'am. No? So, mga siraulo ng ibang sundalo dito, sir, mainit ang ulo. Ukrainians. Opo, Ukrainian. Ma-identify mo naman Ukraine kasi may mga flag sila dito sa So, ma'am, in what nila. sense na parang mainitin yung ulo? Paano po, ma'am? Ano po, for example? Kasi nagtatanong lang yung asawa ko kasi umiikot kami, nag-navigator kami kasi nga marami ng mga highway naka-close. So, Yes, ma'am. ang navigator sabi dito, no way. So, hinarang na kami. Okay. Bumaba tong asawa ko na, sir, saan ba kami ikot? Ay, sigawan agad. Tulak na yung asawa ko. Tapos, ready to, shoot na yung baril niya. Kinasa na niya eh. So, ganun agad sila. Ano sabi ni relax. Titingnan, iikot kami kung saan. Nagtatanong lang po. Huwag magalit. So, mayroon naman ding isang sundalo na, okay, kalma. Inaalo-alo niya yung isang masyadong, masungit. Yes, ma'am. Kasi ready to shoot na siya. Kasama ko pa yung mom-in-law ko matanda. Di nanginig tuloy yung matanda. Akala niya babarilin kami kasi tinutok na yung baril. Okay. Inakaangat na ngayon, nakataas kamay na nga yung asawa ko. Wala kaming baril, di lalaban, magtatanong lang. So maraming daan, maraming major streets na closed dyan, ma'am. Opo. Marami na po. Kasi yung hedgehog barriers yung nilalagay na nila.
Marami na. Tapos yung mga kanto-kanto, Yes, meron ma'am. nang nilagay nilang mga buhangin, sako-sako na pwede ka mag-cover doon kung sakaling anuhan na magyera. Oo, Tapos oo. may mga bulldozer silang hinarang. Yes, ma'am. Tapos yung mga bote-bote po ng mga may lamang gasolina na Oo. pwede mo ihagis. Parang Ganon sinasabi nilang ano po yan, Molotov. Parang ganon na homemade bomb nila. Yes, parang yes. Tinatawag na Molotov. Oo. Okay. Ganyan, So, Ma'am marami April, dyan paano sa po ba bayan. kayo for every morning? Because during nighttime is one of the risky part of the day, ma'am. Kasi during nighttime yung putukan Yes. dyan. So, how about daytime, ma'am? Dyan po ba kayo kumukuha ng mga pagkain nyo or bumibili ng mga kailangan nyo dyan, ma'am? Normal pa po kasi sir, dito sir, meron pang groceryhan na open. Okay. Maraming mga men na nagbibigay ng free vegetables, free fruits Oo. para sa mga tao. Kasi Okay. masisira lang daw, di baling ipamigay. So, hindi kami gutom dito unless lang Okay. wala kang pera pambili. Okay, okay. So Ma'am April, but ano po ba dyan yung sabi ng Ukrainian government sa inyo po? Kasi si President Zelensky is on the battlefield na rin po, Ma'am April. Yan na nga po, sabi na, hanggang kamatayan, walang susurrender, laban para sa bayan. Patay. Oo. So parang Yung asawa ko ayaw kong ipasali, sir. Hindi naman sa pilitang humawak ng baril ang mga civilian, pero baka pag sa kalaunan natatagal pa itong gera, baka pilitin na nila baka lalaki panglahatan na, humawak ng pangkalahatan baril. na. Opo, yun ang kinatakutan naman ng asawa ko. Paano? Hindi ko kahit Pilipina ako, di ko siya madala. Maka-issue ang government ng Pilipinas sa kanya ng visa kasi may kasado kami. Oo. Pwede siyang bigyan, pero ang problema dito ang government nila ayaw siyang palabasin. Because of the mandatory. Because of the mandatory. Yes po. Kaya no choice. Okay. So lahat ng mga kalalakihan dyan, ma'am, is ready to fight para sa Ukraine. Ma'am April. Sa totoo, hindi. Takot din sila. No Karamihan. Choice ka nga kasi hindi ka naman palabasin. So, okay. But it depends. As of now, ma'am, it depends kung sino po yung sasama. Yes. Or handa Wala humawak ng namang armas. kapilitan, magpapalista ka naman lang doon. Okay. Mo yung passport, nung palista ka na, nung mangyari sa'yo, ang government magtutulong sa pamilya mong naiwan. Ganun, Yes, ma'am. Parang ganun lang ba? Okay, okay. But as long as if the conflict will continue dyan po, ma'am, the Ukrainian government will demand or to say the mandatory to take the firearms and to fight against Russia, ma'am. Kasi dito kahit babae nakahawak na po, sir. Okay. Hindi lang po lalaki. Basta civilian kang, willing kang lumaban, mamatanda ka pa dyan o Bibigyan ng armas. pwede. Opo. Kasi mga ibang bansa, nagtulong sila. Yes, Hindi ma'am. po soldier yung pinadala nila, mga Oo. armas lang. Mm-mm. So dahil wala na masyadong sundalong hahawak, civilian na lang ang hahawak kasi ang daming baril. Oo. So, Ma'am April, kasi may mga nagre-release din po yung mga Russian news agency and then dyan po sa Ukraine, yung sa bahin ng health, yung deaths, especially sa mga forces po dyan, ma'am. Gaano po karami po yan dyan, ma'am? Yung mga namamatay na, ma'am? Hindi kasi talaga masabi mong ilan kasi sa isang news ganito, sa ibang news ganito, Oo. di mo talaga masabi eh. Pero sa yung base naman sa tinatanong ko sa asawa ko, sabi pa niya, mas maraming napatay ngayon na dito na grupo, like for example, Kharkiv. Yes. Dito na village, mas maraming napatay na Russian. Dito na village, mas maraming napatay na Ukrainian soldier. Kasi pag marami kasing Ukrainian soldier nilang napatay, sir, ilalagay nila yung flag ng yung Russia. So yung flag ng Ukraine, tinanggal na. Palitan na nila. So which means, ma'am, na take over na ng Russia yung specific area? May iba silang, pag ganon na po. Kasi makikita na namin sa video, sabi ko, bakit ang daming taong nakapila dyan? Kasi wala na. Na-invade na nila to. Ukraine na, Russia na. Russian flag na ang Russian nakalagay. flag na. Kami, tapat kami nung Maidan,
tapat lang namin na makikita mo yung pinakamalaking flag of Ukraine na nakatayo malapit Oo. sa statue. Yan kasi ang city. Okay. Tapos pag sinilip namin sa bintana namin, nandyan pa nakatayo. So, ibig sabihin, hindi pa nila invade ang Kyiv. Oo. Other cities pa lang sila nandoon. Oo. Kaya, well protected ang Kyiv dito. Kaya Okay. bihira lang tao ang sasakyang makapasok Okay, papunta ma'am. sa city of Kyiv. I see. Okay. So, si President Zelensky, ma'am, is nandyan pa rin sa Ukraine, ma'am. Hindi po siya alis sa... Opo, pati ang namin, mayor. Nandyan rin sa Kiev. Opo. Si Klitschko, no? Hindi naman po sila, hindi naman po sila tumakbo. Okay. Lalaban Lalaban, sila hanggang lalaban. sa huli. Oo. Okay. Sige, Ma'am April, yung nyo na lang po, message nyo na lang po, and baka yung mga family members mo, baka marinig din po kayo. Bigyan po kayo nakin ng ma'am, ng time to greet your family and to inform them na you are safe dyan sa Ukraine, ma'am. Okay, salamat po. Okay, sa lahat ng pamilya ko dyan sa Lugait, Misamis Oriental, si April to, okay pa po kami, walang problema. Wala-wala lang ang signal dito, gawa ng mga tower is binumba na. Pero makakapamessage pa naman paminsan-minsan. So relax lang kayo dyan, okay pa kami. Wala kaming choice na makalabas dito sa Ukraine. Kundi kung pwede ako lang. Ayaw ko namang iwanan yung asawa ko, kaya intindihin nyo na lang na dito lang ako. Okay. Pray lang. Matapos din to. Okay. Yun lang po, sir. Yes, ma'am. Ma'am April, salamat po. And stay safe kayo dyan. Salamat And din God po. bless you, ma'am. Salamat Also to your po. family God and your bless husband. din po. Yes, ma'am. Thank you po. Thank you po. Thank you. Okay. Ato na nabatihan si Ma'am April Atok Voitinko live sa Kiev, Ukraine. Ang Kiev, mga kabumuti, amo ni siya ang capital gid sa pungsod Ukraine, which is amo ni siya subong ang apple of the eye, no? Sang sang pungsod Russia, no? Di amo ni siya ang gina-target gid nga i-invade pa gid. Kaysa no mismo to kay Ma'am April, may pila na ka mga banwa kag mga syudad sa bahin sang Ukraine nga kon masulod na gid o kon makuha na sang Russia, ginabutangan sang Russian flag, which means nagapakita nga nakuha na sang mga Russian forces ang amo na nga lugar. Well, ang atong mga kutorang mga Pilipino, maayo man kaya raman sila sumayo nga sitwasyon subong, kag safe man di sila dito, no? Kag ginapangamuyuan man sila nga mangin na okay to ang sitwasyon sa pungsod Ukraine. Time check, kasi 1 minuto sa nakaligid sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Do ginakulapos kita sang tiyempo kag diri lang gid kita tubtob sa aton nga palatuntunan ang Bombo Reports sa first edition. Ininyo nyo ang korbahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 ang aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 6 sa bulan na sang Marso sining tuig 2022. Kag sa ato na nga mga headlines, sa ato nga balita lokal, Bacolod City ginakabig na nga population protection area batok sa COVID-19.
Lalaki nga nakuhaan sang 5 ka kilo nga suspected shabu sa Escalante City napasakaan na sang kaso. Mga naaresto sang Nokpo bangod sa illegal nga droga subong nga Pebrero nagdangat na sa 8. 5 days transport strike patigayunan sang undok antes matapos ang bulan sang Marso. LTFRB 6 Regional Director nagpanawagan nga hindi pwede tapikan sang campaign material sa mga modernized jeepneys. Transport strike hindi makabulig sa pagnubo sang gasolina kag sa pagsaka sang pretihan suno sa Regional Director. Sa balitan national, Mayor Sara Duterte formal na ginproklamar nga Vice Presidential Candidate sang PDP laban ku si faction kahapon. Pilipinas magadonar sang COVID-19 vaccine sa mga kaingod nga Southeast Asian countries. DOH wala pa ginaduso ang mandatory booster shot. Samtang sa balita international, ceasefire sa tunga sang Russia kag Ukraine para sa evacuation sa mga residente sa Mariupol. Gilayon nga nauntat kasunod sang ceasefire violation sang Russia. Russian President Vladimir Putin nagpaandam sa mga pungsod nga magapatungan sang no-fly zone sa Ukraine nga sila ang kabigon nga nagaintra sa gyera. Sa balita sa negosyo, mga economic managers sa Duterte administration magasapol sa Lunes agud solusyonan ang nagasaka nga presyo sang gatong. Sa balita sa Inampang, Pilipinas, mag-host sang 2022 Trek UCI Gravel World Series Race sa pinakauna nga kahigayunan. Sa balita sa entertainment, members ang K-pop group nga 17 nga sanday Seungkwan kag DK nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa balita sa espesyal, ano bala ang 8 ka mga pinasahi nga bagay nga aton makita sa Ukraine? Aton hibaluon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fidel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaroon. Kadto na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginakabig ng syudad sa Bacolod nga population protected area batok sa COVID-19 santo sa pagsulundan sa Department of Health o kon DOH matapos nga nagdangat na sa 124.41% ang fully vaccinated nga populasyon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Chris Rungon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC, halos tanan nga mga populasyon sa syudad sa Bacolod ang nabakunahan apang aminado manini nga madamo pa sa gihapon ang wala makabaton sang second dose sang bakuna. Suno kay Surongon, may target pa sila nga mahatagan sang second dose sa categories A1, A2, A3, A4 kag A5. Nagapadayon naman ang vaccination sa nagaedad sang 5 to 11 years old. Nanotisyar man sini nga nagadyutay ang mga nagapadulong sa mga mega vaccination centers. Hindi kadungan man ini ang kadungan man sang pagbukas sa mga vaccination centers sa kabarangayan kag pagsulod sa mga ini sa pamalay sa mga asyenda kag syudad sang Bacolod. Nagalaom man ini nga mapabilin na ang single digit nga kaso ng COVID-19 sa syudad sa Bacolod kung sa diin ini na ang resulta sang halos tanan nga nagpabakuna. Nagapanawagan man ini nga apisar nga nagahalog ng restriksyon nga padayon sa gihapon magsunod sa minimum health protocols bangod ang virus ang traidor kaya wala mahibaloan kan saan ini mag-aatake. Ginanunsar man sini nga sa Marso 10 tubtub 12 mayaras ang patigayon nga bayanihan bakunahan para sa economic frontliners nga categories kasubong man sa mga may comorbidities. Nagpanawagan man ni nga sa madason nga semana magapatigayon man sang second dose vaccination sa mga kabataan nga nag-edad 5 to 11 years old. Suno kay Sorongon, kung sa diin nagkuha sang first dose didto man magbalik para sa second dose. Nagpanindugan man ini nga epektibo ang bakuna bangod ini man ang nangin rason sa pagpaidalom sang syudad sa alert level 1.
Sa subong City Bombopons, no, ang aton niya nga fully vaccinated status sa syudad sa Bacolod is 124.71%. So, nungod sila sa porsyento nga ina, pwede na natin maklasify ang syudad sa Bacolod according sa aton Secretary of Health nga si Dr. Duque nga population protected. Wala nilang gamit ang terminolohiya nga herd immunity kay nahanungod kumagamba ka herd immunity absence of infection. Tubod silingon, 0 case na kita sang COVID. Ang kaban sa pagpayag ni Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Napasakaan na sang kaso ang suspetsado sa nakumpiskar nga 5 kilo nga shabu sa gimpatigayon nga joint bypass operations sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 kag Escalante City Police Station sang Marso 4, 2022. Sa interview sa Bombo Radio kakolod kay Agent Bamboo Team Leader sang PDEA Negros Occidental nga napasaka na ang kaso bato kay Vicente Sepuesca ang nakuhaan sa 34 million pesos nga balor sang suspected shabu sa Barcelona Port sa Escalante City, Negros Occidental. Suno kay Agent Bamboo, magapangatubang si Sepuesca sang kaso nga paglapas sa Section 5 kay 11 sang RA 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suno kay Agent Bamboo, si Sepuesca ang wala sang mga previous cases, apang sadto sa ilang monitoring nakadagdag na inis ang supply sa illegal nga droga sadto sa probinsya sang Negros Occidental. Wala naman gimpaidalon sa drug test si Sepuesca bangod wala man sang dapat nga pamatud-an nga nagagamit ini sa illegal nga droga bangod ang dapat matumod kung matuod niya shabu ang nakuha sa paghinakop sini. Ini ang nagapabilin nga nakahunong sa Escalante City Police Station. Ginathagman ni Agent Bamboo nga wala pa nakadagdag sa illegal nga droga si Sepuesca antes nila madakpan sa Escalante Port sa Huwebes sang gabi. Okay lang man, nakapile kita nga po siguro mga 8 to 11 p.m. Nakapile kita sa Section 5 and Section 11 sang RA. Wala na namon siya gin drug test, no? Kaya tungod ang aton nga pagdakop siya is bypass operation, hindi man niya nadakpan sa drug test. So wala man kami gina-approve kung user ni sa ang gina-approve naton kung siya po ba to ang iyang ginadala and naka-bypass operation kita so hindi na kinanglan niya. Ang kabahin sang pahayag ni Agent Bamboo Team Leader sa PDEA Negros Occidental. Nakaaresto sang 8 ka mga suspitsado kag nakakumpiskar sang 15 ka gramos nga suspected shabung Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO sa mga operasyon nga ilagin patigayon batok sa illegal nga droga humalin sang Pebrero 20 to Pebrero 26, 2022. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, 8 ka mga suspetsado ang ilan nadakpan sa isa ka drug bypass operation gigin patigayon sa probinsya sa katapusan nga semana sa Pebrero kung sa diin 15 ka gramos ng suspected shabu nga nakumpiskar nga may estimated market value nga 102,000 pesos. Samtang isa naman ka operasyon batok sa illegal nga armas ang ginpatigayon sang NOCPO kung sa diin isa man ka persona ang naaresto. Madamo naman ang nakigbahin sa programa nga Armas by Lubugas kag nagsurrender sang 22 ka mga armas duthang kag 3 ka mga explosives. 17 ka mga anti-illegal gambling operations ang ginpatigayon kung sa diin 50 ang dakop kag 7,000 pesos ang bet money nga nakumpiskar. 21 ka mga operasyon ang ginpatigayon batok sa illegal nga fishing kung illegal fishing kung sa diin 37 ang mga nagkaladakpan, 3 naman ka mga most wanted person ang nadakpan, kag 38 ka mga other wanted persons ang naaresto kung sa diin 30 ang may pending warrant. The accomplishments of NOCPPO for the last week covering the period of February 20 to February 26, 2022. On the campaign against illegal drugs, NOCPPO conducted 1 operation resulting to apprehension of 8 suspects and recovery of 15 grams of suspected shabu with standard drug price value amounting to 102,000 pesos. Ang kaban sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Samtang ginpahayag sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o kon UNDOC nga patigayunon sang transport sector ang 5-day transport strike sa syudad sa Bacolod antes matapos ang bulan sang Marso. Suno kay Diego Malacad, magapatigayon pa ang mga inisang final meeting sa Miyerkules kung sa diin padalaan Manila ang isang imbitasyon sa pagtambong ang religious education kag pila ka mga business sector. Apang nakadepende naman sa mangin dialogo kaupod sa local government unit kag mga stakeholders kung pila ka adlaw maggadugay ang transport strike. Isa sa particular nga issue sa lokal nga kabangdanan sa ilang nga untat biyahe amo ang natalana
nga pag-phase out sang traditional jeepney sa Abril 1 kadungan sa implementasyon sang Jeepney Modernization Program. Aminado naman ini nga ang LGU ang nakapadala na sa resolution may kaangtahan sa issue. Apang wala pa ang mga ini nakasiguro kung ini ang nahanungod sa pag-recall sang City Ordinance nga nagabando sang pilot implementation sa Modernization Program agud ma-review o kon pag-extend sa isa ka tuig sang Probationary Authority antisipatuman ang programa. Magduwas diri, ginaayo man sang Transport Group kay Energy Secretary Alfonso Cusi nga i-defer ang 12% value-added tax sa tanan nga mga produkto kung sa diin sila ang nakapadala na sang sulat. Dugang pa nga panawagan sa mga ini nga temporaryo nga untaton ang excise tax sa idalom sang train law. Pinaagi sini mas mangin mahalog ang paghulag sa mga jeepney drivers. Suno kay Malakad, kung hindi masarangan sang gobyerno wala ang mga ini sang mahimo kundi ang mag-adjust sang tete bangod wala man magauntat o kung nagauntat sa pagsaka ang presyo sang gatong. Madumduman nga ang mga jeepney drivers sa Negros Occidental ang nagaayo nga dugangan sang 2 pesos and 50 centavos ang pletehan samtang ang national level naman ang nagaayo sang 5 pesos nga saka sa pletehan. Aminado naman si Malakad nga mangin masakit sa mga pasahero ang pagsaka sang plete. Pero alas before mag-end, ang 5 days na lang actually initial nga plano, pero kung may mga dialogue nga, hindi sa local government units, sa ibang pa nga mga stakeholders, kung anong ila suggestion, ang importante sila makakontribute nga bala sa ideya. Para yun natin particular nga local issue, no? Hindi lang pagdula na sa amon sa April 1, pero suno sa local government unit, niyara na sila resolution nga ang point hindi ko kung recall o kung isa-suggest sa LCFRB nga renew kami anay for the meantime. Ang kabahin sang pahayag ni Diego Malakad, Secretary General sang Undok. Ginatag sang Regional Director sang Land Transportation and Franchising Board o kon LTFB Regional Office 6 nga hindi pwede tapikan sa mga litrato sa mga kandidato ang mga modernized jeepney nga nagabiyahe sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Richard Osmeña, ang mga kandidato ang wala ginapahanugutan niya magtapik sang ila mga litrato sa modernized jeepneys bangod din ang para sa publiko kay ini ang ginapanagiyahan sang korporasyon. Suno kay Osmeña, nakapadala na ang regional office ang LTFRB 6 nga pauntaton sa gilayon ang pagbiyahe sa mga units nga may nawong sang kandidato kag dapat ka kasunini sa mas madali nga panahon. Hindi man sigurado si Osmeña kung pila ka bilog ang units nga nagabiyahe nga may nawong sang kandidato apang nakahibalo ini nga madamo ang mga nasambit nga units. Number one, this is not private. This is a public utility vehicle, no? Modernized jeepney ini, no? And I have pictures, and I have also done my investigation, and I have called the attention of the owner of the ini mga jeepney na hindi ini pwede. Ang kaban sa pagpayag ni LTFRB 6 Regional Director Richard Osmeña, samtang nagpanindugan man ang Regional Director sang LTFRB Regional Office 6 nga ang ginatluto nga pagpatigayon sang strike sang transport group ang hindi makabulig sa pangnubo sang gasolina kasubong man ang pagpangayo sang fare increase. Suno kay LTFRB 6 Regional Office 6 Director Richard Osmeña, halos tanan ang apektado sa pagsaka sang presyo sang gasolina. Gani hindi solusyon ang pagpasaka sa pletehan. Suno kay Osmeña, kung pasakaan ang pletehan, ang mga commuters naman mangin makaluluoy. Sunod diri ang maayo nga himuon sa mga transport groups nga magpadala sang sulat direkta sa Department of Energy o kon DOE agud nga maghingyo sang suspension sang excise tax. Ginpahayag man sini nga ang mga driver sang taxi kag jeep sa Iloilo ang mayara na sang sulat nga ginupdan man sang resolusyon nga naka-address sa DOE kag i-copy furnished ang LTFRB 6. Gani ginapanawagan sini sa mahimo man nga himuon sa mga drivers diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri, apektado ang tanan sa pagsaka sang presyo sang gatong. Gani dapat nga lang tawon gid sa karon ng win-win solution para sa tanan. Actually, the whole area ng Iloilo na Jeepney Drivers Association, nagpadala gid sila. Then the taxi groups of Iloilo is also going to send the same resolution to DOE. I would suggest if Bacolod can also come up with a letter addressed to DOE para isa lang gid, tamo gid. Ang kabayan sa pagpayag ni LTFRB 6 Regional Director Richard Osmeña. Duha ka mga insidente sang paghikog ang nagluntad sa duha ka mga local government sa Negros Occidental kahapon.
Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo, na sapuan na lamang nga nagakabit sa ila puluyan gamit ang oxygen cord, kag wala na sang kabuhi ang 73 anyos nga lalaki sa Barangay 1 Victoria City. Ginhingagaw pa ini dala sa ospital apang gindeklar nga dead on arrival. Sunod sa bata sang biktima, nagasuprar sang asthma ang iamay, kag 3 na kaadlaw nga ang nakaligad. Nakit-an sini ang iamay nga nagainom kuntani isang chlorine apang ila ini napunggan. Samtang nasapuan na lamang nga wala na sang kabuhi kag may higot sa liog ang isa ka 22 anyos nga lalaki sa banwa sang Isabela Negros Occidental. Ang biktima ang residente sa nasabit nga lugar kay nasapuan na lamang sang iya hinablos nga nakakabit na kag wala na sang kabuhi. Samtang sa ato naman nga katapusan nga balita lokal, dako pang isa ka persona matapos nga makuhaan sang napulo ka gramos ng suspected shabu sa ginpatigayan nga bypass operation sa East Zone 5 Barangay Mansilingan sa siyudad sa Bacolod kahapon sang aga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Bacolod Police Station 7, ang target sa bypass operation amo si Albert Jan Olaybar alias Jaja, residente sa nasambit nga barangay, kag nagatigayon nga makuha sa paghinakop sini ang bypass money, bypass item kag duha ka bulto sang suspected shabu nga nagabugat sang 10 gramos. Kag ang DDB kag may yara sang DDB value nga yara sa 68,000 pesos. Suno kay Bonilla, binulan man ang ilang pag-monitor diri. Suno sa station commander nang inasud-asud man ang ilang operasyon batok sa illegal nga droga. Kag samtang ginamonitor nila si Olaybar sa puro kabugwason sa Barangay Mansilingan, nadula ini. Suno kay Bonilla, nagtawaganay lamang ang confidential agent sa Station 7 kag nagkit-anay lamang sa bahin sang East Home 5 para sa transaksyon. Sunod diri street level individual si Olaybar kag yara ang pangalan sini sa drug watch list sang nasambit nga police stations. Aminado man ang drug personality nga nagabaligya ini sang illegal nga droga, bangod wala ini sang iban nga trabaho. Kung nakita sa bypass operation dira sa area sang East Home 5, no? Ang atong target amo ni si Jaja. So tigayon nato na recover sa iya kung nga bypass money, ang bypass item kag ang kuan ang na-recover nato siya ang kabultong pinasuspisahan nga illegal drugs so kung ang shabu more or less mga 10 gramo kag ang sini nga DB value nga yara sa 68,000. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod Police Station 7. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Baga panumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod.